Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:07 na. Maing aga, syudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Malamutan sa atong pagpangalagad. Welcome na sa Action Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, inis action na Brian Morden, sa ngalan ni action Artay Hupon, mga lagad kita, tubtublas 9:30, sining adlaw sang Martes, Hunyo 1, unang adlaw sa bulan sang Hunyo 2021. Aksyon Hotline. Ang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental nagapabilin gihapon nga General Community Quarantine kon COVID-19 status ang pagahambalan o kon quarantine mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Ang curfew diri sa Bacolod nagapabilin nga alas 11 tubtob alas 4 sa kaagahon, while didto sa probinsya sang Negros Occidental gikan sa alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon ginisdog ini sa alas 9 to sang gabi tubtob alas 4 sang kaagahon. Aksyon Hotline. Ang health and the protocol standard mga kaaksyon dapat pagasundon gihapon sa idalom sang MGCQ para mamat-amat naton curb or contain ining si COVID-19. Aksyon Hotline. Anyways, mga kaaksyon, ano blang dalag ko nga mga balita sa aton siring nga pagpangalagad diri sa balita lokal mga kaaksyon. Kagabi maginluthang patay dira sa may dalan Rosario Adelfa, no? Uloonhan ni sa puloy-an ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia, sakop sa barangay 38. Aksyon Hotline. Ang asawa nakahambal gid man to nga tingbanan niya kagi priso kag involved sa illegal nga droga. I-follow up na ni karon. Aksyon Hotline. Panibag-o nga balita diri syudad sa Bacolod ho, kay ang patrol subong ato sa isa ka lugar diri man may isa ka babaye nga ginbuno patay. Aksyon Hotline. I-check naton karon mga kaaksyon with Action Eden Aboso. Ang iban nga balita sa Bacolod, tiyan maning good news since last night na interview naton si Lone District Congressman Greg Gasataya ngati ang Bacolod City General Hospital bill pasado na sa Senado sa third and final reading ag ipasaka na ini sa lamesa ni Presidente Rodrigo Duterte para mapirmahan kag manginlayina. Aksyon Hotline. And ang iban nga balita diri sa aton sa Bacolod mga kaaksyon, check naton karon ang Sex Development Center. Ay da. Nasunlog talang kamo Social Development Center ang SDC mga kaaksyon nga ginhimo iya nga kuan tuwag siniman ginhimo nga tinuntuhan sa mga kabataan. Aksyon Hotline. Check naton karon DSSD kay available na karon si Madam Pasita Tero wa kaaksyon to explain na regarding sini pagintindi ta last year na tabo ining sex scandal da. Aksyon Hotline. Sige, ang iban nga balita karon sa lokal hatagan naton pagtamod update man kita karon sining COVID-19 diri sa Negros kag syudad man sang Bacolod mga kaaksyon. Aksyon Hotline. Sa Kwan Galio, ang balita sa nasyonal, si Presidente Rodrigo Duterte nagpalayag kagabi nga ang pungsod Pilipinas maga-donate sang 50 million pesos nga kwarta dito sa COVAX facility mga kaaksyon. Aksyon Hotline.
Kay ang COVAX facility, amo ni sila ang naga-donate man for free makaksyon, donate man sang vaccine sa mga pungsod nga pigado. Ti nalakip kita dira. Ti paano malibre ina kay mahatag kita gali 50 milyones to kay ang COVAX kuno gasulisit subong. Ati daw mo lang gyapon nga nagbayad kita. Okay lang importante nga masudlan patagyapon diri sang nasambit nga bakuna mga kaksyon. Ang iban nga balita sa national, tibo na si Presidente Rodrigo Duterte kagabi may ara sa Talk to the Nations. Kadamo sang iya siligin pang mensyonar kon COVID-19 ang paghahambalan. Pero ang travel mga kaksyon, ang travel padulong sa India, no? Gin-extend pagid ini. Kalakip na diri ang pungsod bansang Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Oman, ang United Arab Emirates mga kaksyon bangod sining pandemya sa gihapon from June 1 to June 15 para masigurado naton dito sa Vietnam daan no may ara sang bago nga variant dito according sa report nganing variant kay ni daw airborne ini pero way pamantak kabati sang hambal sang World Health Organization and kadelikado ang WHO yang hulaton naton mga kaksyon. Kaya nagasaka tong numero cases karon sa Vietnam, no? Kibot sila. Galing kiti didto subong ang mga tawo to kung maghalog-halog kag magdutay-dutay ganing positive sa ila ay nagalaksity man sila. Nagapasimple man sila. Amo nang indi tagid diri pagsundon sa Pilipinas ang mangin pasimple kita kun ubo ang aton sini nga cases. Dapat pati gayunon kag padayunon tagihapon ang health protocol mga kaksyon. Pero sige, amo nang iban karon istoryahan ta ang kwan galiyo sa nasyonal ang Bayanihan 3 Action Hands to Bla nga hambal nila may first tranche may tag 1,000 pesos kada Pinoy, 1,000 naman for second tranche. Ay do mapurnada ato kay nga wala gani pundo. Karami na to tani sa explanation ta layligad mo. Ba okay ni kung 5 kamo sulod sa balay, kung pulo kamo da, 10,000 batonyo sa first tranche, ay sa kalibo, gali kay wa ipapundo. Tisubongo sa Senado na ungot kay nga mga kaksyon, naungot sa Senado kay nga pundo ang problema, ang Bureau of Treasury subong ka pangita sang pundo kung din lakwaon. Ting sa Senado subong alangan man ta karon da magpasimpalad nga way tagili iya gamiton kundi mangin hawsyaw na karon. Sige, last 8:13 na sa aton sila nga pagpangalagad mga kaksyon. I-check tang unang patrol kay ano ini. Sa isa lang kagabi, 2 patay, isa kalaki, isa kabayi. Ang balita ni Action Eden sining aga babayi niya ang ginpatay mga kaksyon. Patrol reports. Action Eden, good morning. Action Eden. What happened? Happen? Patrol reports. Bakit nawala? Action Eden. Sige, plus star. Ang hospital diri sa Bacolod nga itukod on 2022 may ang pundo sina is 600 million pesos. Kuanta reaction karon ang aton sila nga public officials. No, hulaton ta na. Ari si Action Eden, no? Patrol reports. Action Eden, good morning. Action Bray, okay na. Like kita di subong sa may Purok Hervias 2 sa bahin ang barangay Villamonte. So din sa stabbing incident ang nagluntad mga alas 11 ni kagabi Action Bray. Okay. Involved rin ang Action Bray. Okay, go ahead. Kakadula kay Ari kami abi sa kasuluk-sulukan. Pero tinili ka tagi Action Bray subong ang utod sang lalaki Action Bray no. Kay baliti ni siya naton nga nabaton na sila lang man nga duha nag-inaway pero di kasubo gid kay ang babae Action Bray patay gid no kag ang lalaki ara sa hospital sa karon sir. Nasa guliwat sa Action Radio sir live with Action Brian Morden. Sir, balik utod, sir, ang kaki, sir, na sinugat pangalan, sir? Indon Dimawanaw. Indon Dimawanaw. Pila ito? Dinawanaw. Indon Dimawanaw. Dinawanaw. Pila edad ka ni, sir? 37. Ano ning trabaho niya, sir? Espiriti sang Verga sa school. Tapos ang iya ni sir nga living partner, sinugat ni sir, pila edad, sir? Marian, ano sa ning may gobra sa ICT sa accessories, cellphone accessories. Maria Ann Tamonan, 26 years old, sir, no? Oo. Bali, kamusta to subong, sir, sa hospital, sir, ang imo sining utod?
okay naman ito siya. Oh, okay lang. Hindi maligit sa ni ano. Grabe, kay ang ano, multiple one, pero nabaw lang hindi sigurado. Pero kung kagabi, sila siyang natabo ni based sa ila, di nga, sa inyo man nga, na pamangkutan man dire, sa nga kaingod nila balay, ano kung sir ang natabo sa mag-live-in, sir? No. Kalabot ni gano ang mga asawa ng mga kunti gano, dito nukto, nalabigyan ng panukto ko, no, din, dito matamad ko, no, yung sasang tingog. Kagdayon ng ano, pagsulod na sa balay, dito na din naglinabuyan isang istorya. Pero ano, ang balay sa mga kaingod, di wala man ganyan. So ako nung nakabatis ang tingog siyang lalaki, iya ka babae rin sa muna. Pero nakatingog ko ang ang lalaki, dito na natin sinting kanling kamugbalan, hindi ka ano na, lumugay na bilang sila bantang ano. Pero sila sir ginaway, sir? Wala ako pabalo kasi hindi mo sila permanente nga mabantayan kasi sila sila sang nagkakahan mo. Actually, Action Bray, mga isa pa lang natin sila kumakabulan sa Purok-Hevias. Pero sir, may bata ni sila, sir, no? Yan ang hila bata, sir. At sa lugar sa babae, sa Kawayan, kasi din nagbukasyon. Sila edad isang bata, sir? Mga manog regoro. Okay, Pila ka bilog? Isa lang? Isa lang kabilog. Isa, pero may data nang gidalaan ang ihabang babae sa unang ano, bala. Ano man to sa ilang lugar. Sa Kawayan man. Oo, nagbakasyon man to, hindi naman nagbakasyon. Oo. Sir, sa inyo, initial din anong pagtabo, di pag inaway sang mag-live-in partner, nagbulig ang mga kaingon, may nagtambag, ano nga sitwasyon? Wala. Siyempre, kaya way mag-asawa. Nandiyan naman nilang mga well, nalamat ka na sila, pero wala sila nagbulig, nag-atim nga ma-mentra. Pero galing kay ang ilan nga inisaran, makalat material, siyempre damo nga bubo, o maglikan, kaya natingalan silang naglinong. Ito na nakita nilang napaalis sila o nagigala mga dugo. Ano ni ang pagkilala mo sa utod mo, sir? Dali siya manginit, kung ipuson, ano? Naman, hindi man sila nga ipuson. Makikita naman sa nga may pagkano man gahod. Pero may bisman nga belpelo. Ang problema na siya ang dekado ang pagkakit pero ang babae, sir, dead on the spot o kung ginhingagaw padala sa ospital man? On the spot. Kaya tapos na mo utod ang matulin. Ang utod niya, kaya abig niya sa mga nakakita o kaya dokumentid, diba silang patay. Kaya ba na sila nakagiho? Action Eden? Ay, yes, ka pa mati. Action ba yung utod? Sir, ano ni nagbunanay gini sila nga duha? Duelo ini? Hindi mang duro. Kay kay ang mambal sang hingodi pagkabalo paglantaw nila ko sang nang pinabunuin na ang asawa. Ingagaw na sila amo na tong nila nga tayong na mabulig. Okay. Nagaw mo ko nila ang kutsilyo sa panutod. Then ginplagyo. Kagamo na to ning uli na ganyan may kutsilyo ko gili ang ang asawa. So posible gali to Action Eden man posible nga ginunay ya buno sang utod yang kaugalingon ya after nga napatay asawa ya wala man bali may nagbuno gid siya nga iban. May nagbuno siya nga iban. Hindi. Or asawa lagi. Wala kaya nakita di sang pulis kapit pa sang asawa ang ang kutsilyo. Pero lipat gamay. Okay. So that's why ang natabo duelo gid sila nga duha ka baday anay gid sila. Kaya ang kutsilyo sang laki naagaw na bila
Ang nagkatambag, yung flag yun na. Okay. Okay. Dayon, wala na nanaog ang utod, bali, ginsarado nilang bilhin ang naglabasan na nirado na sa bertahan. Kaya mo po, Grabe. pagkasan nilang lantaw kayo pinagbinong. Paglantaw nila, pag narosa mo ni kaya linon, tingala sila, nakita nila nga, may mga dugo na. Ang babae, Aralas Capre. Dili sila di ba? Dili sa Tiila. Sa salon. Di ang babae naghahapa. Ang lalaki, nagkakakilid ng kadubang sa babae, nagkakak na isa. Yan. Kaya ang pilasang alis sa duga, di mo. Grabe. No? So wala. Pag sa tiyan. Oo. Ang pilas ng babae, sir. Ang pilasang babae, likod mo na ito nakita. Kita ko kay Gapa. Action buy, basi may dugang ka pa nga antes sila man action buy kay balikon pa to nila sa hospital outward lo. Okay. So far, the why naman mo lang itong confirm ta kung nagbun-anay ginis lang nga duha kay why naman sa iban nga person involved reaction Eden. Kag ginpamangkot naman kung ginbuno yang kaugalingon niya. Kining lalaki. So wala gali. Duwa gid sila nagbinun-anay. Ang pamangkot, dili ano gid awayan gid nila. No? Amo na, no? Oo, yes. Na action by sa investigasyon man kay ti suno di sa kay Sir Ronald, sir, no? Oo, sila malang na di nga mag-asawa. Kag kay ti magsulod ka action by sa ilaw sa ginarentahan nga balay ti kawayan. Ang salog pagsulod mo may katre dayon kag aring iba nila nga kagamitan. Ti sa pag-describe dito kay na pagsulod mo pagsaka mo wala kay medyo may hulong danan patatlo ka tikang pasaka. Pagsulod sa tertahan pag tanaw mo sa right side dire ang katre nila pero tayo ito gina-describe niya nga pa do adjacent lang gid sa pertahan dire nagahigda or dire na sapwan ining mga lawas section bray sang mga sang mag-live-in partner. Sino to nanuktok nga kagabi action Eden? Kay Ang doon babae. ang babae nagsulod sa puluyan nila. Oo. Dinto siya halin ayhan man. Oo, amo na action bray ang wala nato na balaan kasi mag-ayo-ayo ni ang kabay pa mag-ayo-ayo na action bray ang sitwasyon man sang utod ni isang lalaki ati posible makapatigayan na sang dugang pang investigasyon ng aton siningat sa pulisan action bray. May pamilya na daiya sa side sa babae mismo subong? Wala pa action bray kay ang babae taga Banwa sa Kawayan. Okay, do dira lang sila ga ilistar abi. Oo, yes. Berte, ho. Pero mga tupad balay nila sigurado ko may ideya gina sila kung masamis labla naga inaway or naga singgitanay da. Matry ta pamangkot may alagyan di ma'am sa tupad bray. Sir, salamat kay sir. Ay, sorry. May alagyan na dayon mama. Ang ko tadabi kay posible ba na nga magbinon anay lang sila dayon nga wala gid sang madalom nga dahilan ini. Mama, Last 8:24. Iping lang yun mo pagwa mo sa ilang balay dire. May ara lang dayon tupad di bala action bray kag made of light materials. Wall to wall ne mga balay da. Oo, yes. Do isa lang yung action bray ka. Well, sir, good morning. Sa Action Radio gali. Sir, pwede kami ka pamangkot, sir. Mangkot man lang About lang sa kagabi, sir, nga natabo, sir, live with Action Bride more than, sir. Mga alas nyo gito na batian, sir, ang commotion to, sir. Alas 2, sige siguro. Ang mga alas sige. Bali, dugay na kamudiya, sir. Kami doon na kami di sila, dugay-dugay na kami. Oo. Sila pag-offer na, mga sobra palang bulan. Okay. Tapos si, gestoryahan ay makamoy, sir? Wala. Wala ikaw gestoryahan ay. Pero ano sa pag-tenure nila sa sobra sa kabulan, pero may sila ginawa. Hindi man nga permit, pero kisa gabay-say sila, hindi man sila nga permit. Oo. Malang gabay-say, siyempre kami ang mag-asawam. Oo. Tapos ni Sir Man, ang sitwasyon do, alas di sila gaabot? Ang mag-asawa. Pinagila nila ka kami nga oras magabot siya, alas 7, ari na sila. Natulungan na sila. Ini lang ni duwa kagabi nga, nagtulod ni duwa kagabi, Una pirming nating abot ang bahay, ulihi. Oo. Tapos na batian niyo, sir, sa storyahanay nila sa Dagsi? 1 month to daw, may mga sa una nilang problema doon, nababalik-balik lang nila. Amotang hindi ko sa ilaway. Oo. Like mga sir, na muno nila. Pangimon, dala na ng guro. Dala ng Pangimon. Oo. So, sir man, ang una, taasing, yung lalaki o yung babae? Ang babae. Ang babae. Hindi man natin ang babae din yung tingog. Yung lalaki, do wala man. Hinay lang yung lalaki. Oo. Kamo, sir, una, nakasapo di sa ila, sir? Hindi, kaya kami di guwa-guwa. Wala kami Piyak na lang, piyak na balay ang naka, Oo. Kaya kami nagguwa. Mga... Nagguwa, pagkabot ng pulis.
Okay. Pero mga alas ano na sir na ano? Mga lapit na guro launa pag na dahil sulod. Action Eden. Action Brian. Mangko tabi si Sir kon Pamati sa Action Brian. Sir, si Action Brian sa Action Radio. Sir, pagkabati nyo kagabi sa tingog sang babae kay do bation ginman. Ano pagtansyan nyo medyo nakainom abi or ano nga sitwasyon? Dahil lang kinautod kita. Last 8:25 mga action ga report sa Action Eden Aboso. Okay, balik sa imo. Sir, si Action Brian Morden sa Action Radio. Sir, kagabi doon batian nyo gidman nga daas tingog sa babae. Pagtansyan nyo ano man, medyo nakainom, medyo galaoy tingog ya or normal man lang? Medyo guro sir nakainom sir. Okay. Pila na 26. Okay, kainom na sa mo, kainom na sa bayi. I see. Pero ang pag-abot sa duha ka gabi ni nga daw gulo gabi daw hindi na normal sa ilang pang-adlaw abi nga hilikoton da, no? Do kalain. Oo, sir. Kaya timbrahan na pa na sila kapuli. Okay, daga bais-bais giban gali priors niya. May ara na sila ginala. Kuan okay. Ang laki daw malinong kuno iniya, do hindi ni pala wakan. Oo, sir. Dispuso na sa medyo nagsama sa katingog. Tindira sir sa mga free day abi like for example mga Domingo sa Badola Obra, gagwa man ni sila kagalo istorya sa inyo da tupad balay. Wala kay ang bayi pero min adlaw na may bra. Okay, do sa kwan isa ka bulutuan ni sa kunog obra, no? Sa ano ni Action Brian, ang babae sa may saka mall. Sa mall iya. Bantay accessories sa mga cellphone bala. Ang lalaki ang motong utilities sang Hervia. Pangkutabi hindi mo nakita mo nang bay Action din hindi nang wala na ano no? Why na? Wala na Action Brian. Mangkutabi si sir kung paano i-describe ang personality sang bayi abi kiti Imon ang unang ginalantaw. Nag-send na picture actually Action Brian. Mambot ko nakasulod na kay medyo hinay gid ang hospital. Kay kun gabantay kay mo sa mga accessories dira sa mga cellphonean daw ang mga figura kundi kwan ka mataas kag sexy Action Eden may tsura ikaw ano? Medyo Chubby? maunod-unod. Action Brian na send na kon sa ano, na send na sa aton nga group chat. Pero way ko gahambal Action Eden nga kung hindi kaya sexy hindi ka pag imunan sang bana ha. Sa diri lang tayo nga case bala kay nga naglabot gid sa point nga nagbinun anay gid ini no. Dugay naman nila gurong problema sir mo nalambot na sa mo na. Grabe no. Sige. Sir, salamat gyud si Action Eden basta mo pamangkot ka pa so far ako way naman. Okay naman lang kita ho. Sir, salamat gid Salamat gid man. Salamat. Sige. Yes, Action Bright, mo to ang isa lang gid sila kadingding Action Bright mo kay plywood lang man na de. Tibation gid no. Action Bright. Din ko bation gid ang pag lagong bahanay la sa sulod da nagahinan sa kanay sa kakutsilyo da eh. Ay, Bation gid Action Bright kag ililikit lang gid ang mga balay galing kay given ba lang away mag-asawa wala man niya nagadaso-daso ya intraman ang mga tupad balay. Gani man ano? Pero amo to unexpected Action Bright nga naglambot sila sa amo to nga punto kag lucky sila Action Bright ang nila bata wala de. Kay 3 years old to mo ato sa Kawayan subong Action Bright. Sige, Action Eden basi mahingagaw ta police station number 4 na no number 4 Action Bright. Sige, hingagaw na ton ko ara na to si Sir Batadlan dito man sa area Action Bright. Kaso kung mabalik lang kita karon, matimbre lang kita dira kung may ara na sa follow-up investigation man. Aton siniya kapulisan Action Bright. Live diri gapon sa Purok Hervias 2 Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Salamat Patrol Action Eden Aboso, grabe no. Ang pinaka-initial dito nga makuha naton Imon mga ka-aksyon sining pag-bunanay sang mag-asawa. Mag-live-in partner. Ang bayi may bata na sa una kag subong duha sila nga nag-opdanay may bata sila isa tidaw pila palanto tatlok buwa tuig. Grabe yan no. Basta gugma na gani iya mag aso-aso ya bahala na amo niyo nagpadala-dalagin sila. Pero why take balos ang behind sini kung ano gid kadalong problema na that's why nga hindi man naton di ta pwede di makahambal kung ano pagid. Ay, grabe ano. Sige, pagbalik ta karon, ang initials to ti Imon according sa utod kag sa tupad balay nagabais-bais gid man sila. Do 2 nights nang bayi nga do late permi magpuli late night na. Basi karon na sa katapusan or pinaka-talipos-puson karon sa aton nga pagpangalagad malabot na Action Eden Aboso kung ano gid bla ang pinaka investigation sa police station number 4 sining nasambit iyang insidente mga
ka-action. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Las 8:31. Pagbalik naton karon dugay, check naton ang official diri sa syudad sa Bacolod. Anong reaksyon nila? Kabalo kay ning Bacolod City General Hospital, dugay na ni nga ginayamo sa Bacolod noon. Tiduway gid sang dako nga aksyon pagid sa LGU kay may mga rasones man sila. Amo ning didto iya sa kamera ginduso ni Congressman Greg Gasataya kag karon ara na sa Senado, pasado na sa third and final reading, manginlayi na inikon pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaksyon, dako ining development for Bacolod. Anong reaction diri sa aton sa public officials kag iban pa? Pagbalik dugay-dugaya. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Morning kay Lito Dayap, Barayoga Ray, maulanon nga aga action Bri, monitor lang kami di sa Barangay Pandanon DSB. Alex Montesa, may aga lang da sa imo nagadabo-dabo nga programa. And Jubal Trinidad, John Vicente, hi, good morning, pakigreet naman family ko sa Himamaylan City, Barangay Carabalan. Family Vicente from John Vicente, Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Richard Date Pachero, may aga ka-action Sir Bri. Tamyaw lang ko asyenda sa Ragusa sa Central Maaw Baco. Salamat. Jinke Dayalagdon, Araman. Si Mr. B-Boy Villasor, naga-monitor man kag tanang members ng EFC. Si Obi-Wan Kamute na buga ko man kapi ko action Bry sa Sex Development Center mo ba? Pasensya na sila. Social Development Center. Good morning sa Pahanukoy, no? Alex Montesa, paligid lang tada, Sir Bry, pag-greet kay Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota, Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob, Jinke Daylagdon sa DSB and family. Salamat, Gid. Good morning. Athea Kim Iriman Araman, Jocelyn Liboon Dispoho, good morning. Banoy Bahande, morning Sombray, morning diri sa park or Purok Kabukiran Takuling. Christine Minies Villalubos Araman, Joy Siron, hi lang ko na kay Joy Bautista, nagapamatigid, salamat. And Nina Hazel Lupez, thank you, Gid. Celia Halico Espinosa, good morning Sombray, sa diin sa Kawayan ang girl kag ano apelyido niya, salamat, Gid. Okay, kag ginado nalipat kita mamangkot pero ang apelyido niya Ariho, ang ngalan sang babaye kaya na-mention tanagin man to kaina, amo si Maria Ann Tamunan, 26. Maria Ann Tamunan. Aha. Sige. Amo na. Okay, dahil lang ha. Okay. Si Ceres Chaboso Araman, Eden Esco Sura de Benagracia, salamat, Gid. Dads Abiria, good morning, Sumbray. Maghalong gid kita tanan kagabi, grabe gid ang ulan, kalawig pa sang brownout, may pinatsanay pa kasubo ba? Gani, masasumag na. Kami no? Dinding Alohamiento, good morning, Sumbray. Monitor kami radio sa Barangay Antipolo, Pontevedra, salamat, Gid. God bless. Lulit Atos Digayo, salamat man. God bless. Bert Hirapusco Caraballo, good morning, Sumbray. Hutuda, Handumanan, Bacolod, Atubang, Hypermart, nagatutok sila dao. Thank you, Gid. Ernesto Pineda, Araman sa DC2, Regent Pearl. Kativer, nakatutok man. Sige, balik ko dugodigay ha. Interesting issue karon ang aton sinibalikan mga kaksyon. Las 8:35. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site.
Katulad lamang ng pag-maintain ng isang metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitratransport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamat. Sa aton sini nga pagpangalagad antes pa naman ang tanan magka-aksyon. Good morning lang kay Madam Malaka dalagid lang ha. Madam Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor sini Matinion dira sila sini nga opisina mga kaaksyon ano. Si Renren Araman Ponce, thank you gid sa pag-monitor. Si Marcelo Penia Fiel, good morning Action Brian, galupad pa ng ila hospital kay bisan ma-approve na wala pa na budget kon sincere gid sila dapat dira nila ang budget kuhaon sa Coliseum nga wala pulos. Ana Sinoro naga-monitor man nagbalik na gabisyo ang FB ako no. Ati sige. Eduardo Asuncion, good morning Action Brian, pamati lang kami Barangay 1, salamat gid no. Si George Nollard Araman, Ernesto Pineda, thank you gid sa pag-monitor, sige.
And karunan tang iban mga kaksyon sa aton nga pagpangalan. Kagabi na interview naton si London Street Congressman Greg Gasataya mga kaksyon. Ang aton nga interview may connection ini sa pagpasar sa third and final reading sang ginduso sini nga House Bill sa nagligad pa nga 17th Congress. Ining House Bill iya nga 6731 mga kaksyon. Or ining ginatawag Bacolod City General Hospital. 17th Congress naglabay na sa 18th Congress hasta subong refile ini ni Gasataya santong Hulyo 1, 2019 kag nakasaka gidman sa Senado. Unanimous 5 kaksyon 23-0 pabor dining 23 way sa may nagkontra sining pagpatindog sang hospital diri sa syudad sa Bacolod nga ngalanan siya Bacolod City General Hospital. According kay Gasataya mga kaksyon on 2022 posible nga makatindog na ini. Ang ginpain diri or pundo nga nabutang sining House Bill nga ini sa 600 million pesos. Ti pangitaan pa ini sang budget mga kaksyon, no? Pangitaan ini budget inipirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Ti Mayo man para diri sa aton wala na butang kag napalayag mga kaksyon kung pila ka katre ini kung pila ang capacity sini ano gid kadako nga ini kay daw ka open ini nga sahi sang House Bill nga ina balang pwede ma-extend kung pwede dugangan ang iya sini nga kadakoon sa palaabuton kay nagadamo iya ang pasyente. No? Amo nang bot silingon diri mga kaksyon ano. Now, sa nambal sang iban kagabi kadamo sa nag-criticize sini, no? Abalya piho na gid na, way man na budget, pangitaan pa man na, ti tsakto na himuan laye para mapatuman pero pamangkot paano ipatuman. Ti may mga suggestions gani nga ang LGU sa Bacolod pwede lang gid makapatindog nga hindi ta maghimo kalayimo. May kwarta yang Bacolod. Kung gustohon gid nga mahulat pa kita sang lahi nga ina kag sinang nasambit iya nga House Bill nga ina. Pero ti lantaw nato ako ginarespeto tanang inyo nga mga komento. Pero ti pasalamat kita sang dako kay Congressman Greg Gasataya because nga ginpakig-away ya ini sa Kongreso sa diin mga kaksyon nga kadamo sang mga mas importante pagid sa sini nga talakayon dira sa Kongreso pero ginhatagan ini sang igtalupangod halin sa Kamara padulong didto sa Senado. Abi nyo lang mahapos mapakig-away sini mabudlay. Ayawan kani kaduso sini, no? Kay bisan magamienda ikaw gani isang ngalan sang isa ka street, liwaton mo ngalan sang isa ka barangay, ayawan ka na pakig-away ito sa may Kamara o kung sa Senado o kung sa Kongreso. Inipayhan nga pangitaan panipundo kay hindi ini magtindog nga wala sang kwarta mga kaaksyon. Ti may mga komento ding hustuman. Siya bisan hindi na mangita iya ka mga kuan, ka mga layi kag pundo sa nasyonal ang local taxation hence ka sarang na imang patukod sina. Oh, tiaryo magula nag-comment. Siya ginuna pa ng Kulo-Coliseo nga di man ang pusla na pandemya pagid subong sino magamit na da. Ti inyo na ya komento, no? Ti ini kung wala man isang suporta sa local government unit, mabulubudlay man. May 5 ka mga lugar diri sa Bacolod privately, amoning mga duta nga iga-donate sa mga private iya kag mga prominente man nga mga tawo sa Bacolod. Nga patindugan sining hospital nga ini. No, sining nasambit nga hospital nga amo ning ginasinggitan sa Bacolod noon sang nagliligad pa nga mga panahon. Siya nano kita highly urbanized city kita, why kita isang kaugalingon nga hospital. Ang sabat diri sang local officials, di may kurason man. Oh, may kurason loksin man. Kag hindi pagid kinanglano kag kulang ang pundo, mag-maintenance sina amo ng problema da. Pero ti kay ari nagin man ni suportahan ini. Patindugan gamito ng pundo gikan sa nasyonal. Kag kung may pundo man ang lokal diri, amo na ang i-support sa sining nga proyekto. Do ka nami na? Di ko din kuando ka okay ining proyekto for Bacolod, pahipos-hipos lang si Congressman Greg Gasataya sa pagkadamo na sa iya sining naduso yang mga
proyekto dito sa Kamarano. Oo, amo na galing mga kaksyon ang pagpangita sang pundo nga gamiton diri mabulubudlay gid man. Kiti hindi lang niya bakulod ang nagakinahanglan sang pundo subong bilog nga Pilipinas tunga-tungaon mo ni. Pero dali gid lang because sini mga kaksyon ano ayhan abi ang reaction diri sang aton sini mga local official sa syudad sa Bacolod nga naga-support kiti di man na pwede nga wala sang suporta gid sa local official, no? May mga dokumento man na, may mga resolution nga we are supporting sa sining House Bill nga matukuran kami hospital diri sa syudad sa Bacolod. Pero isa or sino pagid ang may dako nga factor diri kag naka-contribute abi kun nga ang gin-aprobahan ini sa Senado dito, of course, ang pumuloyo sa Bacolod eh. Kay kung wala ni nagasinggitan ang pumuloyo sa Bacolod nga kinanglanon diring hospital action hands, ang Senado mahambal man na doon, di man nagur kinanglanon sa Bacolod, kaya may managahambal pumuloyo. Di ang pumuloyo, isa man sa nagasinggitan sini, mga kaksyon. Pero ti kay ari na ni, mayo ining report o kon mayo ining development for Bacolod, ano blang reaction diri sa aton sini nga mga local officials. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, the Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, good evening. Good morning. Welcome to Action Radio. Yes, mayong aga sa immigrant listeners and viewers Action Day. Sir, any reaction sining gatahos lang to sa Senado? Way gid may nagkontra nga senador sining House Bill nga ginduso ni Congressman Greg Gasataya sa pagtukod sining Bacolod City General Hospital kahapon nga adlaw, Sir Vicer. Well, that is good news for and may congratulations sa kay Congress. Kung taon mo ng post ni Congress, yung reintroduce niya Yes. Sa July 1st of 2019. In other words, the day after election or the day after na nag-assume siya sa iya function. Kay noon of June 30 ang kwan ang start of function sa tanan elected officials. For that matter, including sang local officials. So sa post na, meaning before sang event, nag-author na siya sang bill kaya gin-reintroduce siya sang July 1st of 2019. Not na kumo eleksyon na. May process kita nga ginasunod. Even dito siyang gunian sa local. Hindi yak na sponsor mo approve da yun. Correct. May first reading ikaw, may public hearing ka, may second reading ka, may debate na da, and third reading. Interpolation On pala. the part niya siyang Congress, may lower house and upper house. So mangita ka pa to siyang counterpart mo sa Senate. Correct na. To sponsor siyang imo bill or proposed bill mo. Much more kung may budgetary requirements. So may budgetary requirements, so hindi lahog-lahog. Sala ang claim na siyang iban niyang naghihulan na sila Eleksyon? Hindi Kinugay na gayman ni 17 Congress pa lang ginduso na ni. Ginrefile lang sang Hunyo 1, 2019. Meaning wala naguntat ang pagpanikasog ni Congressman Greg Gasataya and public officials diri sa LGU regarding sini, sir. Hasta na pasar kahapon. Kung basahon mo ang vision and campaign promise ang Grupo Progreso nga part si Kong Greg isa na siya. Okay. So nagalaom si Kong Greg to nga 2022 hoping matukod na ini. To ang mangila sini nga mga presumption kag nungsyon sang ibanda nga hindi amo kay eleksyon lang tilan tawon tay kung tumukod ni kundi sala gid sila. Daw man na aton mo. Sala gid ang ila sini nga paghangop abi. Hindi mo man ma-please ang tanan. But kung reasonable ka, kag-intindi ka, ang problema, action writing, iba hindi ka-intindi how the government runs. Correct na. Hindi niya overnight. Speculate ka da.
and based ang imo lang yung knowledge, limited knowledge, sira ka ma-decide kag mag-kwan, atag ka conclusion. Okay, I understand. Last night, ambal ni Congressman Greg, after nga, hindi man ni mapadasig, kung mahuman na ini, kabay pa, for Bacolod noon, i-turn over ini sa lokalidad sa Bacolod. Anong pinakamabulig sa Bacolod sini sa paabuton nga panahon, Vice? Well, actually, Brian, given siyang hindi masarangan ng siyang LGU. So, I think bakit may mga amendments na sila Kabalo ka tertiary hospital anymore. So, in other words, may mga specialist ka na nada. Oo, nga i-hire. May mga CT scan ka na. May mga MRI ka na. Correct. Oo, so complete na hindi siya. May lab ka na da, may pharmacy. So, wala ka kabalo kung ang 600 million building lang na ba nga o dala na nadang mga facilities, equipments. Oo. So, lantawon ka na. Way pa man way pa takita siyang approved bill, way pa kakabasa. So, the fact na may budget natin, ulaton ka ang next na buwan. Amo na. Oo, mga inputs pagidira upon may idugang budget, yearly budget, na i-subsidize ang national government. Daw ka special manigani, kag daw ka dako gisan tsansa sini kay nga mapadasig pagid kay isa sa gin-mention man diri ni Kongre ganiyo si Senador Bongo, si Senador Bongo ang kanang kamay ni Presidente Rodrigo Duterte kag daw concern ni siya, sir, no? Sa mga hospital, kaya kita mo may ginapatukod sa ganing, I forgot lang sa pangalan to sa mga hospitals mga ni Vice, no? Well, si Senator Bongo, I think there's siyang chair sa Committee on Health and that mo ni mga malasakit center. Malasakit center. Iyan na. So, plastic may mga Ilonggo tada, si Senator Delon. Aragid. Upod gid siya. Senator Subiri. Oo. So, may dagugang bulik push pala sa mga proyekto for Negros. Sige. Vice, maliso lang ko gamay. Subong ma-start liwat ang MGCQ naton gihapon sa Bacolod. So far, wala man gid sang may ginbag o Vice, no? Except lang guro sa the same, no? Ang mass gathering, health protocol gihapon standard, Vice, no? Sa Bacolod. Yes, same status kita. But, consider na ta siyang DOH nga high risk. Gani, ginbalik kita, From low risk, nag-moderate ta, nag-high risk ta. Karon Action Bri, ang aton positive cases, 126 or 29 bala mo. Subong nga, real time na Vice? Yes, karon na siya magwa. Delayed niya ang kuwan real time ka diya May cut off ang DOH na diya submit na ton. Correct. So, ang karon, ang kagapon nga result, ang muna siya magwa karon sa gabi. Okay. So mag-100, kahapon nga nagbato naman di, 190. So subong 126. 126 subong. Local case, gapon damo sini Vice? Local case? Yes, local transmission. Ang Action Bri, tungod nga makasulod sa aton panimalay, kalabanan ubos it. Grabe, no? Turtino. Tungod siyang attitude siyang tao, na niya kung magpositive ko, i-lockdown balay ko, mahuya siya. Ma-positive ko, idalon ko sa quarantine facility. Mag-positive ko, hindi ko pa ubra. Okay. So, ang tendency, mas kigabatyag na siya, ma-report ko siya. Dito manglato naman siya. Mag-seek lang siya sang medical help. Kung may difficulty, breathing na siya. So, the moment ka may difficulty breathing kang viral loads lawas mo, taas na. Correct na. And dalatnan mo nang imo household. Isa lang nga attitude. Na at the end of the day, dako pagit ang gaston mo. Kaya ginumit mo ng pamilya mo. So mo na subong ginakampanya ka, na the onset siyang imo symptoms, paswab ka na. Ay kung magpositive ka, ma-isolate ka. Ang viral load sa lawas mo, gamay pa.
Mahingagaw Hindi, kawal mo pa malatnan ng imo pamilya. Correct. So, na-spare mo sila, ikaw lang. Pero kung the same attitude na siyang imuon mo, ubusay, gini siya mo ning kakatabo. Action Bray. And that, kung pag-abot mo to sa opisina mo, nagabatya ka namang laton kapag ito yun. Correct, gina. Okay, kulbaan ka nga kung di ko mag-duty to, no work, no pay ko. Pero kung magproblema na, kulang pagid ang kwarta niya nga tago-tago da. Daw mo nang mo ginang kantuan sila. No, nagdako pagid ang gasto ya. Oo, but may kwanta bala Action Bray. May way ni kabalong tao mo. May ara kita nga kung mag-positive ikaw, may ikaw benefit ikaw sa ECC. Oo, and that sa imo isunduhan ka sang SSS. Yes. O inap na no work no pay ka. Sige, employer mo lang galing ma-file. Sang ECC. So dapat maintindihan ang isang working class na ton. Na niya kung magkubi ko kukuhaon. Oo, may ang insurance mo, among mabayad sa imo pati sa SSS mo. Intended na guro sa mga regular basis iya, pero sa mga no work no pay advice mo ni guro pero hindi gid yapon na solusyon guro. Dala po na as long member ka sa SSS. Action Bray. Depende sa employer galing. Ang employer gisa daw gatinamaran. Amo nang problema da. Yes, may arat ng ibang employers nga why sila nag-file sa dole ito pala. Motogid. Oo, so ay naging buligan ng empleyado nila mo tong away na sila kapwa. Pinaubos na tong pundo sa dole. Dahil lang employees why ka bill. Pero by speaking di la by sang kwan, ang iba na mo na nahadlok sila kay base hindi sila katrabaho ay kan ang pamilya nila. Although nga kon covered ba sila sa SSS, why man tayo problema ba sa ayuda sa ila within 14 days abi nga ti ara sila sa ila sila isolation kagang family nila dito na home quarantine daw mo sila. Awol sila hatag man ang government kasi kulang Yes. Ang ibang nga barangay hatag man. But then limited man lang na kay kung damo da kabataan mo karon. So kulang gid. Okay. Pinaka-the best diri kwa na halong na lagi kita para hindi matabo ini sa imo. Halalong kita tanan-tanan. Mo diri sa Bacolod Advice daw ang mass gathering daw may ara gyapon Sabado Domingo sa Punta Taytay do damo gid. Balikan tabi si Vice ni Mateneo. Ga-explain kami diri with Vice sa Mayor Elcid Familiaran sa COVID-19 gihapon nga situation ano. So gina-explicar niya nga kon inang may ginabatsyag ka mo da, automatic dapat mapa-swab test dayon para mabalaan. Kay kung pawalaan lang, kay nahuya or madulaan ka trabaho or no work no pay, ti budlay. Ambal ko Vice, before ta na utod kay na, pasensya gid, ang mass gathering sa Bacolod daw durog yapon, labi na gid sa Pulupaligo, sa Punta Taytay Vice, no? Anong solusyon ta da man? Daway naman ka mo nagkulang da? Oo. Well, dili ta nag-fail. We failed. Kay tungod nga nag-complacent ikaw. So, may pagsali ka ba lang ang upod mo in the career. Hindi man lang pati sa Pilipinas even sa Amerika Sobra pa to. Tao to ay magapati, may mga gamas, may mga sigig yapon pasaway. So ang nakatabo ni subong sa aton, honestly, action fighting ginayon sa gobyerno, hapos man lang. Personal hygiene, panghugas ka, pero may kamot mo, hindi mo pagbutang sa mata mo, sa ilong mo, sa baba mo. Correct. Suksok ka face mask, suksok ka face shield, distansya ka sa tupad mo. Daw hapos man lang nga. Doable pala, pwede mahimo. But then, ang tao kumpiyansa, mo lang na rason nga why untat ang kaso ta. Hindi lang natin sa aton Action Drive. All over the country na. It so happen lang diya nga kung highly urbanized ikaw, ang tao di damo diya Correct. Kung damo tao ang chances ng night. Dako ikadasig. Correct. Pero kung jutay tao mo lang kagasa, pero sa umatong ang balay sang tupad balay mo tos piyak na kilometro pag lat na 9 years na, no? Ang interaction, ang pagtipon-tipon, jutay lang.
Unlike the rin natin, magtilipon-tipon. Magkadto ka sa resort, mix nila eh. Correct. Damo-damo. So mo na siya ang failure. Sige. Ang imo panugyan liwat Vice, although nga sobra na isa katuig ang sulit-sulit balik-balik, pero ambal nila amo ni kunong bulong sa mga malipaton Vice. Go ahead Vice. Yes, it doesn't follow nga nag-MG secure ka safe ka din. Oo. In fact, suliton ta from low risk, nag-moderate risk kita ka, nag-high risk. Kaya may weekly kita nga ang DOH nga kuan mo. Nga pagtuon, updan pag ina siyang Okta Research, updan siyang aton mga specialist diri nga gatuon. So, hindi ta magsalig. Halong tagyapon. No? Follow kita siyang minimum health protocol sa ginapa-implementar siyang gobyerno. Salamat, Action Bray. Yes. God bless sa imo. God bless sa taglamati mo, may lahat. May aga, Vice. Thank you, Vice. God bless. Vice Mayor Elcid Familiaran, mga ka-action, duwa ka isyo to gin pamangkot aton. May connection sining ang development sining Bacolod City General Hospital. Taas noo subong ang Bacolod kiti ginaprubahan sa Senado ini mga ka-action. Natulaton ta on 2022. Diliwat ang Vice Alcalde nagpangabay naman sa Bacolod non. Gataas local case ta, high risk subong according to DOH ang Bacolod, even though nga kita sa MGCQ, tawhay situation sa status naton pero dapat kita mangin disiplinado. Last 9-12 na sa aton sa pagpangalagad. Pagbalik naton, try naton nga malabot mag-aksyon ang DSSD head, Madam Pasitatero, ini may connection sa sex scandal dira sa SDC, Sex Development Center. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ana Sinuro, ako Jackson Rai, stalker lang gid ko since 2010 pa, 2015. Natumbak ko stroke, ano man, di ko mag-guess, no? Naungko na nagpungko na sa wheelchair sa December, gin-hospital naman, subong higda na lang. Ay, tuod ka, ma'am. Sige, enjoy lang, mama. Oo, maayo ka na, mama. Get well soon, ma'am, ha? Angela Liarte gayon dato. Good morning, Action Bray. Monitor always in your program. Ari lang ko di sa Bangga, Tutong 1, Barangay Felisa. Si Nanay Ana Zinoro, Action Bray, patamyaw mga people sa Lagran Halacarlo. Taga-monitor gid sila. Baw. Damo kita listener, damo. Jose Heherson Lapineg Junio. Good morning, Action Bray from Stonehaven, Granada. Please greet lang my wife, Joy Bahil Junio. Happy birthday, subong adlaw. June 1, Blessed Tuesday. Salamat. Jojilin Villaflor Fajardo, stay safe. Mayang unto sa tanan nga taga Morsya. Morning pa di amon aton, ma'am, ha? Mario Bacauco Irad. Action Bright, good morning. Ginatamyaw ko lang da akon tiyo sa Barangay Alianza, Bago City. Si Bugoy Basal nga nagamonitor gid subong. Alright, sige. Salamat. Rodora Shoko, naga-monitor man. Happy birthday to me today. June 1, halong kita tanan. Happy birthday, gid, ma'am. Elizabeth Malaka Gamala, thank you, gid. Vanessa Mayo Araman sa Minnesota. Good morning sa tanan nga taga-Action Radio. Sige, from Ana Sinoro. Sige, nabasa ko ng iban. Relax ko, balik tayo gidugay. Sige, 9:40. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist sa PDEA, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdaling na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamating. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansang anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, dahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid
hindi pa rin natatapos. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawawagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad las 9:27 na hingagawon ka lang niya si Madam Pasita Tero mga kaksyon sang DSSD aring nag-viral nga sex scandal dira sa Social Development Center mga kaksyon kung kumusta na ning ilang sining investigation. Last week pa rin nagwa mga kaksyon mo anong dapat nga pagahimuon dira sa SDC kiti ining mga kabataan nga yara dira mga kaksyon. Ini sila ang may kaso sa aton sining nga sosyudad. Kaso nga iban dira pagpangawat, ang iban dira kuani mga snatching dira, ang iban dira may ara gid man sang may gin pamatay man. Illegal nga droga kag kun ano-ano pa dira nga hindi sila pwede mapreso iya bangod sa ila sining nga edad nga way pa nakalapaw sang 18. So in short, ginaprotehiran pa sila sang laye nga yan ni kuana ni Pangilinan ni Senador Kiko Pangilinan juvenile law no protection sa mga kabataan nga once may kaso sila hulaton anay tubtob mag 18 kag mafailan sa nagakaigo nga kaso. For the meantime ara sila dira sa Social Development Center pero daw ano may development man nga katabo dira anong natabo diri nga may mga sex scandal iya nga nagalagaw nga kunuhay ti inang mga kabataan nga dira pinangbutang nagpatigayon niya sang sexual acts mga kaksyon nga ti indi manami ti nga pamukmukan diri kung kaisa ang DSSD nga amo ang nagauyat dira hindi man naguro pwede alangan karon nga pungkuan na ni Madam Pasita Tero adlaw-adlaw nga tanan kundi mga kabataan da amo nang dapat disiplinahon dira mga kaksyon. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Madam Pasita Tero sa DSSD Bacolod. Ma'am, good morning. Welcome to Action Radio. Good morning, Brian, and good morning sa aton tagpalamati sa Action Radio. Mayong aga sa inyo gitanan. Pasensya ma'am sa disturbo aga pakita sining Martes. Ma'am, check lang namon kumusta ma'am. Nakalabot na gid man ni sa imo igtalupangon kay do last week pa rin nag-viral ang ining video sang sex scandal dira sa SDC, ano? Anong pagkaabot dira si mo, ma'am? Anong information nga nakuha mo, ma'am? May primero kita tong video, no, nga ginpasa man di sa akon. And then, gisabat ko man ganito nga, ang atong nga scene of the picture, SDC gid man to nga nga scenario, no? Including ang ini nga, isa lang man ang ginpasa sa akon, including the other day lang, naisaman. Alain naman setting. So, pinapamangkot na akon kagis head. Nga, paano natabo ini nga wala ta kabalo nga amo ni nagkalatabo dira sa STC. So, ang ambasa amon nga center head nga probably this picture was taken a year ago. No? Kay medyo may na-identify ni sila nga tao nga naghimo sini nga video. Kag ang ato nga tawo nga JO manaton nang napahalin na siya sa SDC tungod sa mga ginapangimo yaman guro nga notorious man or hindi nami nga mga behavior so ginpahalin na siya sa SDC and to siguro para sa akon para mabalikan kami si amo ni ginpagwa yang mga ini nga mga video nga hambal ko si base kon siya man ang naghimo sini no or
siya ang nag-force sa kabataan to do all these things, no? Kahit kung nakahibalo sini ang mga house parents, kinakalabot na natani sa amon nga mga istorya kung openly abi ginimo ya ini. Kag siling ko gani bisan sinuguro on her right senses abi bisan prostitute ka paguro. Hindi ka guro gusto nga ang mga private mga hulag ihimuan ka unless na sexually ikaw po tawagan nila pervert ng kwantiya bala no gusto mo ya magtanaw sa mga amuna. Pero kung sa maayo ka nga pangunang-una, hindi mo gid ni pagyalaw unless nga ginpilit ikaw sang isa ka tawo to do this act, no? And then ibidyohan ka. So, amo ni nga ako nga pagpaminsal sa natabo sini. Ma'am Ining J, o nga ginamuno mo, kundi wala na siya. Anong iya sining trabaho da sa center nga ina before? Before, na siya inang guard, no? So, okay. So, magpapantay sa supposedly ang mga guard naton dapat sa gate lang na sila no? Kaya nagbantay na sila sa in and out ng aton mga tao dira. So, subong pero sometimes, ay sorry, Bri. Yes, sometimes kung gabi na wala, hindi man nato na monitor mo, kung ano nagkakatabo, dapat much more nga wala kita sing staff gate nga nagaunay dira during the night time. Only the house parents. So, inka mo nang kakalatabo da. So, ma'am, ining nasambit yang J.O. na-investigate na ni Subong, kaya isa ini sa ginatutukan nyo gin, ma'am, napangita na ni siya? Napangita na ginisuryanan na namon sa amon nga EA in charge, no, and he is thinking of ipatawag or basta amo na may mga steps na sila nga himuon ni para sa iya. I see. Kaya nakalabot na ni sa babaw. Pag-intindi ko, ma'am, doon hindi na ni isa, kundi duha, tatlo ka videos ni ma'am ang nagwa, daw mo sila. Yes. Grabe, no? Oo nga, iba-iba nga scenario siguro na, no? So, kagrabe, gani kiti caught unaware kami, wala kami kabalo nga may mga amoni nga nagkakalatabo, dira. We will have to investigate everything. So, ini nga week siguro kung magbalik ang amon nga center head, ma-meeting kami with the SDC people. I see. Ma'am, ini nga mga kabataan nga involved sining sexual acts nga ini, ma'am, ara para da sila gyapon subong or napasakaan na ni sila gid kaso man kiti medyo basi may edad na ni silang ibanda ba? Ang na-identify nila tong isa kalaki, ara pa da subong, pero ang bahay wala na. Kaya wala na kita mga babae da SDC, no? And in fact, nag-istorya gani ako kay Councilor Palermo, if we can make some policies, no, whatever it is, nga hindi anay kami magbaton sa mga babae sa SDC because we have no facility gid nga maayo, good enough para sa ila. Kag ibitar naton ang mga the same nga mga incident nga nagkalatabo ni for the past, no? So, hambal ko, ma'am, siguro ang ako nga proposal na if the council sanggunian can pass an ordinance or a resolution na i-suspend anay namon ang pagbaton sa mga babae dira sa SDC. Ang SDC, ma'am, kung may mga babae, duway gini sila separate dira nga inabalang abutan tabi balay gid abi building amo na isa lang gid sila ka building. May isa ka compound, may isa na sila ka building niya. Na-separate na yang building. Pero wala man blasing siling mo nga may nagapatunga sa ilang whatever nga hindi makamit by kagang laki kay there will always be attendance for there kaya kung magkaon upod sila. Kung may mga game upod sila, kung maglagaw-lagaw sila na susunod sa compound, makamit din sila. So, hindi mo gid maibitar sometimes kay kadako masang compound, no. Ang ato naman diri kon himuon gid man sining mga kabataan na mga kaangay sining nga actions. Hindi man sila guro gid magpasugot nga videohan sila pero sa mention mo kay ina guro may mga force nga katabo guro gid force ni sila or pahog anong sistema. Amo nang wala ta mabalaan, no, kay in fact paghimo ganito may kamot ganito bay nga daw gusto yata ni kung ganito ang so nagasinyas to wala, oo gasinyas pa, so hindi ko kahibalugid not unless siguro may istorya gid na ang tao nga na
kung anong purpose sina nga angati. For example, no, you are placed in isa ka responsibilidad nga ibantayan mo ang kabataan. Tapos kung nakita mo gid man on the act, nga wala mo gin pauntat, nag-enjoy ka pa da video. Manabla. Why did you not report it? Why did you stop the act, for example? May padugayan mo kaya kagid video mo. So something is suspicious here. Suspicious gid. Sige. Ma'am, nabasin nga monitor siya subong. Anyways, kung mapamatud-an ining kaso siniti medyo bulubugat ma'am, no? Sa imo man pagladto ng kaso sini ma'am. Sa mo sini. Yeah, ambot ko mapredita na cybercrime or whatever. Hindi ko expertise sa mga amo sinano. Sige. So, I leave it to the mga maalamon to City Legal to file Bureau, this no? case. City Legal Office abi, no? Ang pagkuha pa lang sa video daan may wrong na siya, violations na, no? Yeah. Sina. At least ma'am ang your office taga-conduct investigation regarding sini kag kumusta subong SDC tama ma'am ang situation dira ma'am? Okay pa man. Okay pa man. Actually, no, we are making it tani nga mag-good man ang SDC, no? So that's why may mga proposed kita nga mga hilimuon, like for example, the fencing of the SDC is about to finish na isa na sa mga project namon. Na para bala nga hindi na magguluwa ang mga kabataan, we do it a little bit higher than the original. And ang isa pagitani ko ma-implementan na antala lang ni tungod sa pandemic mo. Okay, so ang mga aton nga mga focus, ang mga goal kasang 2020, wala to ma-realize kasi na daw na kita sa pandemic. So, but we put that sa amon nga budget, ang 10 million nga source of fund para na ipa-renovate ng SDC, no? So, hopefully, tanawon ta lang kung masugdan ini, no, para nga ma-improve nato ng sitwasyon dira sa SDC. Right now, may gamay naman lang kabataan da manageable, no? Manageable. Yeah, Ma'am, aside from food nga ginabulig sa city, may counseling kita dira sa ila. Of course, kasi ang aton da nga excuse me. Yes, ang aton da bala nga focus sa SDC is supposed to be package of interventions, programs and services. So it's not only nga pakanon mo sila patulugon, that's all. Kundi nga tanan na nga mga life skills training na supposed to be hatag sa ila. That's why kung hindi gininamon tanan mahimo, there are a lot of NGOs, religious groups nga nagakadtuda, nga nagahatag sa aton sang mga religious activities dira, no? Mga training, mga NGOs naton, mga schools, mga gusto magbulig dira sa SDC. So ginaalaw na naton para nga ang kabataan tayo hindi man ma-board bala, no? Kaya may mga certain varied activities sila while they are at the SDC. Sige. Dira lang kuha ni Asta ma'am, kabay pa nga madakpan kag basi mag-lodge man ni sa iya kaugalingon ining JO nga ginasuspikan nyo nga nagpalakta sining nasambit iyang video. Ma'am, gamay lang gini ma'am ho, may nagtawag, may cooler kami biya mo. May social pension ma'am nga i-release or may pang-release kita? Naka-release na kita. Okay. No, naka-release na kita sa social pension sa last week, no. So it was on Friday and Saturday. Ang problema kay once you are not hit there during the release, automatic idulaon ngalan mo kag i-represent dayon. Ay, okay. Because ang naga-cash advance bala. Ang naga-cash advance naga-cash advance pagidliwat, no, for some other programs ng DSWD. So that's why hindi siya gusto nga may nabilin lang nga wala nakakuha. So kung may mga standby kita, mga waiting naton nga mga social pensioner or elderly, amo na gina-replace namon. So for those mo wala yang kakuha, probably they're outside Bacolod, manambal nila kay wala po din, namatakit po na whatever. So nautod si Madam Pasitatero, patalipos-puso na to tani. Okay, oras ko medyo lapaw na pero tika kuan ba na? Kuan sang issue nga gintakol naton this morning, at least ba pagwate ni sa publiko regarding sa SDC. Ma'am, pasensya na utod kita. So ang mga wala nakakuha pero nakakuha na sila previously sang ilang social pension,
ginapabalik na namon pero sa next na nga semester. Another 6 months naman. Okay, may tsansa pa gali. May tsansa pa May sila. chance pa basta makatulang sila sa office para mapabalik namon ang ilang ngalan. Ang ang caller naton dire January daw wala sila kabaton. So next na lang sila Yeah. babalik. Next na lang. Ang ginbaton subong last week to para to sa January to June. Ay, imagine mo na. So 6 months to it amounts to about 3,000. So kung wala ito makuha, ay next na naman siya. Ay, sige. Ma'am, with that, salamat. Good morning. Kag mabuhay ka, ma'am. Thank you gid sa time. Good morning, ma'am. Thank you, Sir Bri. Thank Yes, you sa tanan. Good morning. Thank you, ma'am. Why nakita sang oras dungagan kundi karon sa gabi mga kaksyon na. Explain ta ni liwat regarding sini kag try naton nga malambot tong lalaki nga involved sining sexual act dira sa Mais DC. Ang pagbasa ko nga Sex Development Center kuan lang na ha sa Sigway lang na ha lahog lang na ha kay para makayuhom kita Social Development Center. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Action Art tayo po ni sa Action Brian Morden nagapasalamat gid kita nay kita or hilibati kita karon sa gabi sa Action Firing Line. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good morning. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.